O dakop naman, mga pasaway nga driver sang motorsiklo nga wala nagasuksok sang helmet. Ginpang sikop kag ginpang sita sa Bacolod Traffic Authority Office. Yaring balita nga itong gintutukan. Mahingagaw kung taning sanday Nanay Linda, agod masikyar ang kahimtangan sa himata, yagin dala sa ospital bangod sang sakit sa korason. Apang pagkalabot sa sumag, halin sa gihulngan, ginparahan ang ilang grupo. Tatlo sila sa motorsiklo, apang isa lang nakasuksok sa helmet. Kung kuaya ko kay emergency, ti pabantayon niya ko sa ospital. So pagka-emergency, wala na kamo kabiyahe, bit-bit helmet? Wala. Ti siya rang may helmet. Si Richard, halin man lang kung taning sa piyakabangga, kag mabaka lang sang bulong. Why nga nagpaano lang ko daw pa-check up? Nagpa-check up sang? Ako na trangkaso eh. Ang nagbayad ko sa account niya Rose daw. Pila lang sila sa madamo ang ginpang sita sa Bacolod Traffic Authority Office nga wala nagasuksok sa helmet. At sir, iti aton na yung ginasa mo na siya mo galing iti isa may balatsagon man ta. Tiga sa tiga tawag mo siya konsiderasyon kay ti human consideration bla sir. Asod-asod ang operasyon sa Bitaw, LTO kag kapulisan kontra sa nagapasaway sa dalan. Ini maluwas pa sa malapnagon nga road clearing operation. Tinutuyo sini nga matap na ang padayon nga nagasaka nga numero sa nagakalamatay sa aksidente sa motorsiklo nga ang rason wala sa protective gears kaangay sa helmet. Ang mga tao sa mga gadala sa motor may helmet gid subong. Kay na hadlok sila madakpan sila nga wala helmet kay kamahal sa multa nila. Obod kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.